Ang paginursol hindi punishment o konsilo apang isa ka pribiliyo nga magaliwat sang aton kaugaling. Ang pagtuon subong semanal nga pagrusisa, pag-review o kung pagtuon sa atong leksyon sa eskwela sa Batika kag ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. Isa ini kay Hiligaynon nga version o kung Ilonggo nga pagtuon sa atong weekly Sabbath School lesson. Ini ginadala sa inyo mga kauturan sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang masunsun ninyo nga host sa siningaton programa ang Pagtuon Subong. Ari naman akong duwa ka mga gindapit mga kauturan nga magabulig saysay sa aton sa atong leksyon sa sining nga simana. Ang akong una pakilala sa inyo si Ma'am Yvonne Soto Vizca. Isa siya sa aton nga mga faculty sa School of Nursing, especially sa Biology Department. Originally, halin sa Kawayan mga kauturan. Isa siya katal nga Ilonggo and then mag-enjoy kita sa iya nga pagsaysay sa aton karon, pagpupod sa aton karon. Ma'am Yvonne, mayong adlaw sa iyo. Mayong adlawan, Pastor. Mayong adlaw man sa aton nga mga kauturan nga gapadayon sa pag-upod sa aton nga pagtuon kabay nga ang balaan nga espiritu mag-upod gid sa aton nga pagtuon sa aton nga Sabbath School lesson. Yes, and that's correct. Ikaroon ako nga pakilala mga kauturan. Tatanan kami, tatlo kami mga kauturan halin sa Southern Negros. Ako taga-Inubaan, si Pastor Delbert Hintapanan, originally halin sa may Sipalay Candoni area mga kauturan. Siya subong ang aton nga senior church pastor diri sa aton iglesia sa CPAC. Pastor, mayang adlaw sa iyo. Mayang adlaw ba sir, mayang adlaw mga Yvonne, mayang adlaw sa aton mga kauturan, mga kaabyanan nga nagapadayon sa pagtuon sa pulong sang Ginoo paagi sa nga programa. Yes, and that's correct. Ari na kita, Ma'am Yvonne, Pastor Delbert sa lesson 10 para sa Mayo 30 tungkol Hunyo 6. Sa hindi pa kita padayon mga kauturan, akon kamo ginanay ginaremind. Ara kita sa Ki5 News FM kada alas 8:30 Biyernes ang gabi tugtog alas 9. Kag kamo nga ara gapamati sa Ki5 News FM. Ara man kita makita sa Facebook o kung sa YouTube. Inyo lang i-search ang Sabbath School Lesson CPAC is the Church. Ara dira mga kauturan. Mag-enjoy ka mo bilog nga semana kay ini siya i-upload sa Domingo hasta nagin mag-Sabado. Kabay pa nga. You will enjoy sa pagpamati sa aton nga leksyon. Ato rin ko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation ginoyari kami nagapalapit sa imo. Nagapasalamat sa imo pagka-Dios, sa imo pagka may hugmaon. Buligi kami Ginoo nga tugyan namon ini nga pagtuon upod sang influensya sang balaan nga espiritu sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunubos. Amen. Yes, Ma'am Yvonne, ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto sa sini nga semana makit-an sa nahaunang sulat ni Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Nagahambal kung ituad ta ang aton mga sala, matutom kag matarong siya, kag magapatawad sang aton mga sala, kag magatinlo sa aton sa tanan nga pagkadi matarong. Amen. Kanami mga kauturan sang saad sang Ginoo. Pastor Delbert and Ma'am Yvonne, last week ang aton gintunan ang problem sang sala. Ang aton pagka hopeless nga
Kung hindi lang, kung wala lang sang nagtubo sa aton, wala gid kita paglaom. This week, aton pagatunan ang solusyon sang sala. Kag kung paano batunon ang aton paghinulsol, kag ang aton nga pagpasaylo, pagpangayo kapasayloan sang aton mga sala. Kagun anong ginhimo ni Kristo sa bayad sinang sala, sa bagay tani kitaya mo ang magabayad sina. Yes, Mami Bon, unahon ta ikaw. Ano pa gid ang aton makita, aton nga leksyon sa sini nga semana? Kanami sa aton nga leksyon sa sini nga semana mga pastor no kay nagariman gid sa aton ba nga sa aton nga espirituhanon nga pagpanglakaton may maara gid mga chimpo nga madasma masandad gid Yes. kita makabuhat gid kita sang sala pero may ari nag-remind sa aton nga kung mangayo lang kita kapatawaran ang Ginoo magapatawad gid sa Yes, aton. the only Nami thing nga is, promise. yeah, kanami. The only thing aton buhaton is just acknowledge amo nang gina. Kay ti last week ang ginkuan nga ginbayran ni Kristo sa cross sa Kalbaryo. Yes, Pastor Delbert. Sa sini nga semana, Pastor, aton madiskubrihan diri ang pagdesisyon sa pagtalikod Yes. kag sa pagpakadto. Yeah. So talikdan ta, it's masugod lang gid siya sa isa ka desisyon. Ang desisyon nga liwaton kita sa Liwat Ginoo. Amo man. Kung kaysa hindi man desisyon mabutang kita sa langalang. Kay pareho balas ang nitabo sa kay Maria Magdalena. Sang siya gindala. So, halin sa to nga napuwersa siya nga magliwat. Wala na gid siya nagliwat. Kay ti ginamalan siya. So, it's about decision aton gid tuyo or mabutang kita sa mapuwersa kita sa pangayo kapasayloan. Yes. The rush of life. Yeah. Mami Bon, sa mga babae perspective, sa mga babae. Na ang pagka ano no the rush ang kwan sang aton nga kabuhi pagka busy no? Labi na nga trabaho kita Yeah. may ara mga responsibilidad sa trabaho sa simbahan sa panimalay siguro ang advantage lang gamay sa akong pastor kay ako lang ya kaugalingon ng akong ginapanumdum no sa bisan Sabado. Yeah. So wala ko yung wala ko yung gipanumdum nga iban nakahimos lang ko pamilya, ya. So ako makita ba ang mga tao nga may ara pamilya, especially sa mga mothers nga side no nga madamo gid ang ila ginatutukan. Makakaisa malipat na kita nga Sabado na gali. Amo pa magpakita ang mga trabahoon sa sulod sang balay no so may ara gid kasi ang mga responsibilidad sa aton nga trabaho sa aton nga mga personal nga mga pagpangabuhi nga is mga distract sa aton nga magpalayo sang aton hunang-huna nga Sabado na gali dapat ara ko sa simbahan so amo ni di pastor ang akon nga nakita sa aton nga Domingo nga leksyon. Yes. Pastor, before na ko niyatag sa imo, ang tao bala, ka-irony sa atong life. Kay, ang tao gapangita, ang ilang ginahandom tatlo. Among others, wealth, time, and health. Na, di kung batanon pa ikaw, you have time. Pero wala ka wealth. Okay. And you have health. At your prime time, you have the health pa. But you don't have time. Kaya busy ka. to garas ka. To catch up with time. You might have. Yes, so amuna, you have the health. You have, but you don't have time. And you have still, you might have wealth already. Pero kung retired ka na, you have the time, you have the wealth, but you don't have the wealth. So, amo na sang irony sang life. So, karon kung isa, busy kita. Sa madumduman tagali, may apwento yung gali ko. May buluton ako gali. And then sometimes, labi na ko na adlaw sa Sabado, makawat na to mga panahon. Sir. Sa na-mention na ni Ma'am Kagina, damo mata, for example, kita nga pastors, no?
nadumduman ta ka sa una sa klase mo. Nga ang pinaka-busy nga adlaw para sa pastor Sabado. Sabado. Okay. So, but what are these ini sila ba lang nga mga aktibidades naton nagasablag sa aton pagpalapit sa Ginoo o kung ini sila nga mga aktibidades naton amo ang nagapahapiit palapit sa aton sa Ginoo. I think there's kung ini siya nga mga buluhaton nagapalapit sa aton sa presensya sang Ginoo, sa gusto sang Ginoo sa adlaw nga inog pahuway. I think this is the thing nga dapat naton pagadayonon. But pero kung ini sila among nagasablag sa aton, nagadistract sa aton, so then therefore, well, amo na gani pastor no sa sini nga henerasyon kagina sa child education, I don't know, siguro struggle man isang bisan may mga edad-edad na sang una kita sang wala pa ang cellphone, ma-devotional ta kag matulog ta nga Bible ang aton gin kaptan Ara sa kamuta, kung ara sa druga, matulugan lang ta. Tapos pagkaaga mabugtaw ta ang Bible man unahon naton sang abre. Yeah. Pero subong nga henerasyon siguro cellphone ang Very challenging, gintulogan, cellphone man ang Bugtawan. So are these things brings us closer to God or are these things distracts us sa presensya sa Ginoo? Kagti ang aton nga leksyon ang aton leksyon sa sini nga quarter, growing in Christ. Yeah. Nga ni bilang mga butang makatag sa aton growth spiritually. Yeah. No. Pero at least some more. In this lesson, wala lang siya kabalo nga she is dragged into the things that she don't want. Wala lang siya, hinahinay lang. Pagkatapos na nakita niya naman to, so may nakita naman siya liwat. Unnoticeably, she was dragged into the things nga hindi naton gusto nga pagahimuon. So that's why nga bisan anhon ta kapamatarong sa aton kaugalingon, makulangan gid kita sa atubangan sang Ginoo. Ang aton pagkamatarong siling sang Isaiah 6:34 versikulo 6, kaangay gid lang sang trapo sa atubangan sang Ginoo. And the only righteousness that we can have siling sa Isaiah 61 versikulo 10 is the righteousness and salvation of God. Yes. Ma'am Bon, before na ako nibalik si mo, ang antidote sini naton nga sitwasyon karon. We cannot deny nga ragi kita sa sini nga sitwasyon. Correct. Intention gid. Mm, Intentional. I love the We have to be intentional. Nga kuno ba lang ta kani makamulalong ta maka konsesiwano pa makamatikod ka. Then strike the iron while it is hot. Yes, Ma'am Bon. Ang kwan pagidiri, ang pamangkot diri kay hindi tanan nga ga-distract sa aton nga kabuhi is like ang aton trabaho, ang aton bing nga mga responsibilidad. Kay ang aton kaaway si Satanas, hindi niya na kinahanglan niya hindi na siya mag-effort maayo bala kwan nga ikwan kita sa sala. Gamay lang nga distraction ari ng social media, ari ng mga entertainment. Yeah. Imagine sa anom kaadlaw nga magatrabaho kita. Pwede tatatalik ka pamlansya na, pero tikay ka nami pa man scroll, no? May ara pa man mga movie nga ginasundan, may bago naman nga gwa, or may mga lagaw-lagaw pa man nga. Ante ma-realize naton nga, ay hala, Sabado na. Sabado na. Kaya dito pa naton nakitaan ang mga bagay nga, mga dapat naton himuon. So, gamay lang nga distraction ni hatag sa tanas aton, mawala na gid dayon, no? Malapas gid naton. Pero hindi man na siya ang katapusan. Kay nagapromisa man nga kung nakahibalo kita nga Hindi na nakalapas maayo. kita kag hindi na maayo, mangayo kita sang patawad kag aton nga himuon ng aton best nga pagdason nga Sabado ready na kita gid para sa simbahan. We will change for good. Nga amatamaton ta nga ang aton nga mga nahimo nga hindi maayo nakakawat kita sa adlaw nga inugpaway sa mga inuras mga tinakla sa adlaw inugpaway. Then we will try to change. Yes. Amo man ang repentance, Pastor. Repentance is intentional. And that's it. I love it. Yes, you have some. I may add sa imong word kay gina pastor nga intentional. Siguro mga kabataan subong all of us nga malingaw ta sa phones na because there are many options. Hindi ka pa katapos sa isa may ara naman daw nami tuta ning isa may ara pagid mas nami ka pa. So I think kinahanglan naton siguro pastor another word is aside from intentional is
focused. Focus. So we need to focus. This is the Sabbath. Focus to the Yeah. Lord. Hit the goal. Yeah. Kaya kung kisira-sira lang tayo, kanano lang ang araday. Pero kung may goal kita, may ginatan-ogid kita yan. And that's it. Holy the promptings of the Holy Spirit, Pastor. It speak about remorse, yes. What can you, ano din ato makitaan, Pastor? Dari Pastor, no, ang mga awhag sang Ginoo nga magpanumbalik kita sa iya. Ini siya buluhaton sang balaan nga espiritu. So, ini siya mga pamaagi sa, kung makatalupangod na ta, hoops daw naglayo na. Naglayo Hoops, hoops daw na persa na ko sa dalanon nga hindi na ako gusto himuon sa sini nga adlaw, pero ari na ko di pagkatalupangod naton, then the Holy Spirit convicts us. So, kag amo ni siya ang saad sa aton sang Ginoo, then it will lead us into repentance. As you've mentioned kay Gina Pastor, repentance is not a work. Repentance is not anything else but a decision Yeah. to go away from sin and then magkadto sa kay Ginoong Jesus. It is siya amo ang panghikot kag nakadulong sa aton. Pero kung kaisa Pastor ang aton repentance, kung kaisa nahadlukan ta sang resulta sang sala. Sang sabaylo nga kaugtan ta ang sala mismo. Well, dari sa campus natin for example, hindi ta gusto ma-sent home, hindi ta gusto sang konsekwensya sang sala, pero kung kaisa ga-enjoy ta sang sala. So I think I don't know if that would be repentance because we are just kita na hadlok sang konsekwensya pero hindi mismo sang sala. So I think repentance is kaugtan naton the sin by itself. And Yeah. then move from that. Yes, Ma'am Yvonne. May ara na balakis ang mga senaryo sa aton kabuhi nga makakis daw ma-realize ta nang bala nga hala daw sakit to ako nahambal kag mahimo sa iya hao. Daw may ara kita balagi nga tawag nga konsensya. Na konsensya kay daw sakit tong akon ging himo sa iya daw hindi gid to mabato ng akon ging hambal. Daw maka-realize ta bala pastor nga nakahimo ta sala sa iban nga tao. Pero dugay-dugay mahimo man tagyapon excuse. Mga ni excuse. Iya, tuya ba? Ngani. Sala niya tuya Sala kay niya nga to. aging na Kaya daw may rason man kung oo, kay mo. deserve niya na nga aging amo. Dokis abala maka-acknowledge ta, maka-recognize ta nga nakasala ta, pero mahimo gid tagyapon excuse nga Yes. nga okay lang tong aton ging himo. So inagaling konsensya no, ingani bala nga daw magilty ta. So work of the Holy Spirit nga maka-recognize ta nga nakasala ta. Nga tani na-recognize naton nga nakasala ta, mangayo ta sorry. Sorry gali sa akon nga sa akon nga kwan. Pero may ara gid na time nga bisan ka simple lang nga word nga sorry do kabudlay gid ihambal Kabudlay gid. no, kabudlay gid ihambal nga among gatudlo sa aton nga the Holy Spirit nagapa-recognize sa aton, naga-convict sa aton nga nakasala kita. So amo to gyapon no, intention. So kay nakabalo ka nga nakasala ka, do you have an intention bala nga mangayo sa kapatawaran Yeah. sa aton mga imo nahimo nga sala. Ma'am ka namin sa imo blasakyan ko yung mga punto. Nga inibla ang word nga sorry. Sa kamahal gid. Kabudlay. Yeah. That's why kanami gid pastor nga ang atong kabataan as young as they are, we will try to incorporate idalata gid kag i-appeal ta bahin nila ang pag-say sorry. Kay kung bahin na sa imo kabuhi ang pag-say sorry, it is not hard. Pero kung hindi na practice daan sang tawo, budlay ginaihambal ang sorry. Yeah. Pastor. Kung kaisa Pastor, may ara man ka gahambal ka sorry, pero you do not You mean don't mean Yeah. to be sorry. Yes. So, amo na si ang kay napagid may excuses. Si ang case ni Hosea, pwede to siya may excuse. Hindi na nakon kwaon liwat ako nasawa si Gomer kay amo manggina siya. Oh, but yet Hosea did it 3 times just to kwan. Wala siya naghatag excuses. Oh, and that is how God tried to exemplify kung ano ang ang repentance kagano ang aton
pasaylo sang sala. Kaya kung kisa sa aton man, no, me as a pastor, no, may ta kabudlayan kung kaisa kung paano taman patalupang doon ang isa nga gusto naton buligan. Buligan. Kung kay problema ta kung paano niya batunon ang aton nga counsel or ang aton nga pagpahandom sa iya. Kung paano siya magresponde kung kaisa kita daw hesitant man gani. Yeah. Pero kung kisa may mga sitwasyon gid nga kinahanglanon. Pastor, choosing, kanami sa punto mo, choosing pagpasaylo, forgiveness. Okay. Or, may excuses kita nga, hindi mo na bagay, hindi ko bagay magpasaylo siya. Iyang ginasala. Pero at least kanami sa akon nga nakita sa YouTube, ang punto nga, repentance and forgiveness is not a penalty. Correct. Yeah. Kung magpasaylo kita, hindi na iya penalty silot sa aton. But it is changing us. Amen. Yeah. Bahala siya dabato niya, pero kita nakahimo pagliwat sa aton character. Real repentance, Pastor, sa aton Tuesday. Mo to kay Gina Pastor, no? Sa ginhambal ko nga sometimes ginakaugtan naton ang consequence ang sala, hindi ang sala itself. But ang repentance actually kinahanglan siya sang duha ka mga tikang. Yeah. Amo to sa kagina is the censor pain of sorrow or sin, kinahanglan kaugtan din naton ang sala by itself, and then ang honest decision nga bulagan nato. Biyaan nato ang sala. Abandon. Right? And then magpalapit ka sa Ginoo. Yeah. And then ma-measure naton abi ang repentance when the character of Christ is reconstructed into In the us. character of the believer. So it works a reformation that will come up now into process of sanctification na siguro. Yes, and that's correct. Kanami, Pastor. Yes, Mami Buang. Ining repentance, no, halin pa ni sa kung aton studihan ang Biblia, si John the Baptist kag si Jesus mismo nag-remind pabalik-balik, repent for the kingdom of heaven is at hand. Ginaano kita ba gina-remind kita pabalik-balik kung ano ka-importante ang repentance sa aton man nga spiritual growth. Kay ini siyang repentance kung magrepenta abi, mangayo kita sa kapatawaran sa aton sala, it means naka-recognize kita, naka-acknowledge kita nga nakasala kita. No? Kay delikado man ako hindi kita maka-acknowledge nga nakabuhat na tagali sang sala, no? Kag ang repentance naga-restore ni siya sa relationship naton sa aton nga Ginoo. Kung nagapangayo kita sang kapatawaran, iya na i-restore kag i-change niya ang direction sang aton nga kabuhi. So amo ni nga mga utod na nga ang repentance ang pagpangayo sang kapatawaran isagid ini kadako nga influence sa aton nga spiritual growth. Kag hambal pagani diri ni Mrs. White na kung tan-aw naton, the righteousness of Christ is not a cloak to cover unconfessed and unforsaken sin. Kung may ara pagali kita mga sala nga wala nato na confess sa Ginoo, wala nato na pangayuan sa kapatawaran, hindi gina siya gali makover sang sa Christ righteousness, Pastor, no? Yeah. So dapat gali tanan tanga sala aton ginaitugyan, aton ginaituad didto sa aton nga Ginoo para mapatawad gid. Yeah. Akong dugangan mamang imo nga kinambal kay nahalin sa Desire of Obedience 555 and 556. No repentance is genuine that does not work reformation. Yes. Sa aton pa kung kita maginulsol, makita galing nga galiwat kita. Kadamos ang tao sila mo kay na nga nag-inulsol pero wala lang magyapon. Hindi Inulsol genuine. lang sa baba pero wala galiwat ang kaugalingon. We don't have much time, Pastor. Sa aton nga Wednesday, wow, ari na, solusyon. Sufficient in grace. Sa Wednesday, Pastor, no, ma-focus na ko sa Exodus chapter 34 verses 1 to 10. Yes. Most especially verses 6 siguro and 7.
which is amo siya ang kinaiya sang Ginoo sang ginpakilala niya iya kaugalingon sa kay Moses. Si Moses actually nakasayop eh. Anong solusyon sang Ginoo? Sila niya himo kaliwat dal-adi sa akon Gani. kay sulatan kaliwat. Kaya ginbuka to. Ang papan nga ba ito ginbuka? Yeah. God's servant is not perfect. But God is ang Diyos amo siyang gahimo sang pamaagi kung paano masolusyonan. And then siling si Moses niya ti Ginoo pakialantaw ako bisay mo gusto ta ka makilala. Siling niya ti kung gusto mo ko makilala wala sang tao nga makakita sa akon nga makasasala nga hindi mapatay. So God shows him sang iyang back part sa iyang likod. Pero ang ginhambal sa Ginoo, God is merciful, His loving kindness, His long suffering. This is the character of God. This is who God is. Sa Exodus pa lang. This is not the description of Jesus in the New Testament. This is the description of God in the Old Testament. Grace is not only an attribute of God, but it is who God is. Yes. Amo na siya. So then therefore, we cannot say that grace is consumable kag pwede maubos. Grace is sufficient as God is sufficient and powerful, omniscient enough na mag-save sa aton, Pastor. He provides sa solusyon sa aton sa sala. One point, I don't know, Pastor, if I am right to say. Gina sila isang teksto, discuss na mo ni Ma'am Evon. Sila niya, if we confess, kung ituad naton aton mga sala, siya magapatawad sa aton mga sala, kag magtinlo sa aton, gikan sa aton mga sala. In this verse, the one that was forgiven is the sinner. Yes. And the one that was cleansed, ang gintinduan, ang sinner. But sin in itself has an effect into the Lamb of God. Ang sala ya may epekto gidigto sa kay Ginoong Jesus. So then therefore, the one that God forgives is the sinner and not the sins. Though God can cover our sin, sin eventually, when we say sin, God is anything that is against Him, pwede bala dulaon sa Ginoo ang bisan anong batok sa iya, hindi gid, it will be done away. Sin will be extinguished, dulaon gid sang Ginoo ang sala. Pero ang makasasala ginahigugma sang Ginoo as He provides grace. Ma'am, before na ko nihatag, kanami, Pastor, ini Exodus 34 bala. Kung ginatag sang Ginoo ang napulo ka sugo. Ginbit-bit ni Moses. Pagpanaog yan, nakita yung mga katawan Nagasimbang sa... Sang gamay pa ko, Pastor. Sa ang akong tatay, gindalaan ko balon. Nalipat ako pagdala sa pinggan. Okay. Ti ang sa amon uma, layo sa balay. Alang-alang ko mabalik. Pero sa piyak sa amon lote, arang akong tiya. Ti siling niya, hulam dito sang pinggan sa tiya mo. Ay bakaon ta. Nagulam ko, amuman ambot anuman ang ginimo sang tiya ko. Ang mabuka giblang nga pinggan. Among ginpahulam ya. Tani ang kwan na to, ang mga sarten na to, bilang mga nga bisan niya mo. Karon kay pag-uli na akong pastor. Paghugas ko, nabuka pa. Nagdalihi kay ti. May ang tubig, may tuburan, sige lang iagas. Siguro ang bato lang nga na danlog, nabuka. Mailangan ikay ginpasaylo ko sa untiya. Sila isang tatay ko. Hindi ko malipatan. Mayo pa ang aton nga mabuka, hindi lang ang iya sa iban. Ini, ang Ten Commandments, hindi niya ni Moses. Correct. Iyan isang Ginoo. So it was hurting on the part of God nga wala gin value ni Moses ginbuka niya. But yet, Moses was forgiven. Amo na ang grasya sa Ginoo. Nga bisan it was hurting on the part of God. Kay ti Moses, hindi mo na imo nga ginbuka mo, gindula mo, mayo pa nga aton madula, sang hindi ang aton ginhulaman, amo ang madula. And that was very crucial kayo. Amo na ang Ginoo. I know Moses na kayo kapasayloan. And God forgiven him. Kag silin sa Ginoo, sige Moses,
imo ka lang liwat kay akon sulatan. Ma'am Ibon. Yes, no, makita gid naton kung ang ano gid ka dako ang grace ang Ginoo para sa aton. Not only ganito kay Moses Pastor kag ang sa mga Israelites man nga nawad-an sang pasensya kag naghimo sang ila-ila Diyos. Pero ang Biblia nagariman gid sa aton permino kung ano kadako ang grasya sang Ginoo para sa aton. Nabal diri sa Romans 5:8, but God demonstrate His own love toward us in that while we were still sinners, Christ died for us. Kag bisan naghambal na nga ang bayad sang sala kamatayon apan sa gihapon, the gift of God is eternal life in Jesus. Yes. So grabe gid ka nami nga mga promisa ang halin sa Ginoo. Gakadlaw ako, Ma'am Ibon, kay kadamo pa sa ato ni Ambal. Wala na kita time. Ma'am Ibon, balik ko sa imo, the most expensive room. Anong imo ding short take, ma'am? The most expensive robe sa para sa akon hindi ni ang mga gown nga ginasuksok sa mga bisan ano da nga brand nga ato nakilalaan makita naton sa mga fashion show. So para sa akon pastor, ang most expensive robe amo ni siya ang robe of Christ righteousness. Nga amo ni ang ginasulob man nila ni Adan kag ni Eva dito sa Garden of Eden nga pag sang nakasala sila nawala kag dito nila natalupangdan nga naked gali sila no kag according diri sa ako niya nabasa nga wala sang iban nga bayo ang mahimo sang tawo nga pwede makakover sa aton magiging makasasala. Only the robe of Christ righteousness amo lang gining makatawad sa aton. Wala sang makasubli o kung wala sang take over. Yes. Pastor Delbert. Pastor, I don't know if pwede na ako ma-equate ang God's robe of righteousness as justification. Kung ano ang ginhimo ni Ginoong Hesus sa cross. Yes. Nga ginhatag niya iyang kabuhi sa bagay nga Diyos siya, pero nagpakatao siya, kag nangin matay siya para sa aton. And I think this righteousness is all about what God has done. Yes. Ang pagkamatarong nga nagluwas sa aton sa penalty sang sala, ang pagkamatarong nga dulong sa aton sa bag-o nga kinabuhi kag sa bag-o nga langit, kag ang pagkamatarong nga batunon kita nga matarong sa mata sang Dios sa pagkamatarong ni Kristo, hindi suno sa aton binuhatan. Yes, and that's correct. Pastor, Ma'am Ibon, Pastor, ang panapton nag-cover sa aton pagka-naked, pagka-hubo. May mga tao nga dalagko, gusto sila nga they will look slim. May mga slim nga gusto sila nga dalagko. It is on the sa cloth. Sa atong panapton. May tao nga nami siya ang color man, saya the choice of color, amo man na siya. Pero ina nga mga human invention, human ingenuity, hindi makalabaw, hindi makatumbas sang pagkamatarong nga hatag sang Ginoo sa aton. So only Christ robe is sufficient for us to appear before God. Yes. Wala nagkikita panahon, Ma'am Ibon, himo last take. Mga utod no sa aton nga pagpanglakaton sa aton nga spirituhanon nga pagpangabuhi, hindi gid ini perfecto, makasala gid kita, we always fall short in the glory of God, but ari ang aton nga teksto nagapahinumdom gid sa aton nga kung kita magapalapit kag magatuad sang aton mga sala sa aton Dios, siya gid magapatawad sa aton tanan. So magapalapit kita sa iya nga may sincero nga tagipusoon kag aton magabatunon ang iya bug-os nga pagpatawad sa aton. Amen. Yes, Pastor. Repentance is a decision, an intention, and a focus sa nasiling nakagina sa mga butang gikan sa mga butang nga nagasablag sa aton palapit sa Ginoo. Kag ini siya isa ka kondisyon nga kinahanglan naton agud nga ang operation, ang plano sang Ginoo maga-operate sa aton kabuhi. God can justify us and then we will move into the reformation and reconstruction sa aton kabuhi suno sa kinaiya sang Ginoo bilang amo siya ang palatandaan sa matudtuod nga pag hinulsol. So gani sa mga butang kung sa diin dili man kita na katalupangod na napalayo na kita sa Ginoo, sa gihapon ang bugay sang Ginoo is sufficient para sa aton. Amen. Ang aton leksyon mga kauturan
repentance and forgiveness. Pastor Delbert Mamidon, gamay pa ko, hindi ko ginamalipatan. Nga ang Ginoo, ang aton nga pagpakasala, linibo, Amen. 1,000. Pero ang pagpasaylo sa Ginoo, 1,001. Amen. Labaw gidya permi ang Ginoo. Sobra gidya permi ang Ginoo. Ang aton lang buhaton is to ask repentance intentionally, mga kauturan, and wala gid problema. God will always be there to forgive us of our sin. Sa hindi pa si Pastor Delbert, ako na may pasalamatan si Ma'am Johan, si Sir Johan, and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Sir Alex Pejadero and Ma'am Gina Federo Ilumar, Jimmy Trino and Anely Trino Perdido, Antipas Piedad, Marlobel Hiruta Lurin, Ladil Labalan Gaspon, Helen Barbasa, Pastor Leopold and Ma'am Ivy Hope Balidyong, Dr. Erwin and Dr. Aruda Hardinico, Ma'am Evelyn Tamone and Sir Herbert Tamone, Ido and Femidon Bandes, John Luciano and Ma'am Goldie Juligi Jr., Norbin, Dr. Norbin and Ma'am Rosalina Hebieso, Jet and Susan Caro. Yes, Pastor. May gugmaon kag dalang panamon nga Dios. Salamat sa imong mga pulong kag salamat na ikaw nagpatalupangod sa amon nga kag nagtawag sa amon gikan sa amon gumon kag busy nga mga schedule kag mga gumuntang Ginoo nga nagasablag sa amon hapiit nga pagpakig-upod dira sa imo. Tabangi kami o Ginoo sa pagmulalong sang tagsa ka mga tion sang amon kabuhi. Kag niyan amon pagkakilalahon ang amon pagkamanlapason dira sa imo kay ikaw magasuklob sa amon sang imo pagkamatarong sa panahon nga sa tagsa ka panahon nga kami magahinulsol o Dios. Batuna kami gikan sa amon mga kakulangan kag himpita kami sa imong bugay. Kag o Ginoo mangin takos kami sa pagbaton sa imo kag sa pagsaksi sa imo bilang amon nga Ginoo. Tungod kay ang imo bugay dili maubos kag wala nagakawala o Dios. Ini amon ginatugyan kay ginasalig sa imo nga imong mga saad amon mabaton kay ikaw magapasag uli sa amon sa gihapon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.